kaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga
groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga
nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigila. We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you a Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 42 minutos na nakiligad sa tagnay ng alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhan ay sa Udto Pizza 3 sa bulan sa Disyembre 2021. Biyernes karon nga adlaw, Biyernes edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga la 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong auto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na naton ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinaagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinaagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kag mabatian kita paagi sa Facebook Live, kag subong man sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Posibleng hotspots area kag exist o pag-exister sa private armed group gina-monitor sa Joint Provincial Peace and Order Council. Kag PRO6 naghatag sang pananawan angot sa war on drugs ni Presidente Rodrigo Duterte. Isa ka beauty titlist mga kabyanan, daw ginapistan ini sa Subong, taga sa diri sa isa ka LGU sa probinsya sa Negros Occidental. Bangod nga naglaptas sa social media ang yasining nga sex scandal. Na namugid na, no?
kay ano gid abi nga galgal nga maghimo na kamo sina videohon pagid. Pangayo sang tabang sa NBI. Kaya daw nagpanginwala nga hindi to siya kuno daw gin-edit lang. Pero titanawon tani kung ano ang pangusisa nga imuon sang National Bureau of Investigation. Sa balita national, Hospital Medical Director patay sa isa ka ambush nga natabo kagina sa Cagayan de Oro City. Samtang masubra na lang sa 500 ang panibag-o nga kaso sang COVID-19 nga na-record kahapon o kung na-record diri sa pungsod Pilipinas nga gin-report kahapon sa Department of Health. Kabay pa mag-sigi-sigi no ang pagnubo. May kabay pa nga hindi makasulod ang Omicron. Kay basi marimalaso naman kita. Mga hindi bakunado sa Germany, ginpaidalom sa ila ginpaidalom ini makameran sa ila nationwide lockdown. Kagadamuon sang COVID-19 cases sa South Africa, nagdoble sa sunod lang sa isa ka adlaw tugas ang Omicron variant. Di makalalaton ini pero sulo sa pila ka mga health experts hindi man makamamatay. No makalalaton lang. Sa sulod sa isa kadlaw amo to sa South Africa nagdodubli ang kadamuon sang kaso. So diri sa aton sa pungsod Pilipinas kabay nga hindi mag-abot ang Omicron kay base amo naman ning gamito naman nga base magamita naman ining Omicron la. Kay tama ka dasig ang iya sining infection pero hindi lala ang iya sining pagtugahon kuno sa lawas ang tawo hibaluon tana. Kung ano gid ang kinaiya sa sining Omicron variant sa COVID-19. 46 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 11 diri sa tunapag pangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Sa aton nga mga tagpalamati, magluwas na gid lang ko nagapamati-bati lang sa palibot sa panghigaron. Ginaliwat ko lang klaruhon naton diri. Ang ginabayluhan namon radyo, hindi iya radyo nga daan o kung guba nga radyo. Ginabayluhan namon sa bago. Way kabiya nagambal nga ang guba nga radyo ninyo daang bayluhan. Ang ginambal namon diri, amo nga ang radyo nga ginhatag sang iban nga istasyon. AM station, hindi FM station. Amo nang bayluhan namon sang bag-o nga radyo, kag mahatag pagig kami sang 3,000 pesos. Kung ang inyong radyo guba, o kung ginbakal nyo na, o kung sa di man hindi halin sa ibang istasyon, wala makalansang ang iya sining dayalan, hindi nyo na lang pagdala diri kay maluya lang kamo, hindi na mabayluhan. Okay, kanamo nagkakadto diri nga, ang ila radyo ginatag sa ang lain man niya nagatag, hindi manggali AM station. Kagang iban to ya, sila man lang nagtuhil-tuhil to para nga hindi na malubag ang lisuan. Hindi na yan, kay makuan lang kamo, mahuyo lang abagan nyo, hindi na mabayluhan diri. Kaya masyado kaklaro ang amon nga panawagan, kay kagina may arat to sangkuan, may arat to nagpabaylo bla. Nga ang iyang radyo kay daan kuno iya radyo gasagrak na hindi na mabatian ang istasyon di pa bayluhan niya siling ko ti nagapamati nabatian mo na nga amo ginhambal ko sang bana niya nga bayluhan sang Bumbu radyo ang daan nga radyo nila. Hindi na yung daan nga radyo bisan bago pa ng radyo mo basta halin sa ibang istasyon bayluhan namon. Kay tungod nga ang ginahatag sa ibang istasyon nga radyo, ginakapo nila, way ka na sang choice, way ka na sang freedom nga magliso sa ibang istasyon, kay ang ilan na lang istasyon ang arad sa radyo nga ginahatag nila. Pero amon na gani nga para nga makaangkon ka mo sang kalingawan, ma-enjoy nyo ang pagpamati sa tanan nga mga istasyon, amo na pag-isla namon sang bag-ong radyo. Kag wala labot sa bag-ong radyo, may 3,000 pa. No? May 3,000 pesos pa nga pag-batonon. Ayos? Sige.
11 minutos banwa ang nabilin kabagadangat kita sa tagnang alas 12. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. This time mga kabyanan, magkuha na kita sang report. Naunaw na ito ng report ni Bombo Liani Zil Minardo. Nag-viral sa social media, kagamo ning ginaistoryahan karon sang mga tao sa palibot ang ining sex scandal sa isa ka beauty titleist. Kaghubin pa ini siya, nag-entry ni sa beauty pageant. Kag matahom, no? Matahom nga linay. May mga nagalalapta nga sex scandal nga may upod ni sa duha ka lalaki kag tinagahimo gid sang kuaning. Nagahimo gid sang indi amo. So naglapta sa social media para nga masalbar siya sa kahuyanan, nagpadulong sa National Bureau of Investigation. Kaya nagpangayo bulig kag gusto niya lang kuno klaruhon nga hindi siya to ang ato dito sa sex scandal. Daw gin-edit lang kuno ang itsura niya kag ginabutang dito kag amo na ang ginpagwa sa social media. So yari ang report, ano ang pag-apresyar sini sa National Bureau of Investigation. May interview si Bombo Liani Zil Minardo sa kay Attorney Baldovino, ang head sa NBI diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sa piyakali niya, Bombo Liani Zil Minardo. Please come in. Yes, sa Bambudan, so nagapadulong ang biktima hindi ay Bacolod City kaupod sini ang iyang pamilya. So sunod sini kay Attorney Renoir Baldovino nga ang victim is claiming nga edited ang video sini Bambudan. So gingamit ang itsura niya kag insert ini sunod ini sa nga biktima Bambudan. So ang nakuha pa lang sa National Bureau of Investigation is initial interview pa lang. Kaya bangod sa ako ini ang biktima kaga kaupod sini sa nga lawyer o attorney niya nga mag-release sa ini sa nga statement. So ipag-check man sini sang NBI Bacolod City ang video sa Cyber Lab dito sa NBI National o sa Manila Bambudan agon ma-trace up kung ini legit or edited ang video agong sino ang sa likod sini sa nga pagpalakta. So nagapahanumduman ini attorney o ng head diri sa nga NBI Bacolod sa mga kabataan nga maghalong sa pag-take of photos, the video sa mga social media kay kadamo sa nabiktima sa cybercrime Bambudan. So kaga para man sa mga nagapalakta sa nga video biskan nagpasugot pa ini nga kuhaan sang litrato o kono video ang isa ka persona, especially kag sa diin sa website Bambudan is strongly prohibited gid o kono ginadumilian gid ini Bambudan no biskan nagpahanugot o kono kasugtan pa ini sa biktima man biko o kono sa isa ka persona post ini sa diin nga mga website hindi gid sa gihapon no Bambudan pwede nga ini ang mga nude na photos o na video sang isa ka persona kay pwede ini nga makasuhan kag mapreso ini ang nagaobra sa mga nagapalakta kag nagapost sang video Bambudan. Aha, okay. So ara gina-investigar karon sa NBI no ini nga kaso kay gina-claim sa natungdan nga edited ining video kag hindi siya ang yara sa nasambit nga video. So kung matuod niya nga edited lang kag iya itsurang ginbutang makaluluoy man niya ang biktima. Kung siya gid man ang naghimo sini, makaluluoy man siya gyapon. Kaya ano yang nga paminsaron nimo nga mahimo ka lagi sang kaangay sini way man ni natong ginapunggan himuon ni kay ti halos tanan nagahimo man sini makachimpo lang mahimo gid sang kaangay sini nga maghuli da kung ano manghimuon da. Pero ti anong galgal abi nga videohan gid. No, anong galgal iya nga i-document gid ini. Ti karon kay naglapta. Ti ano ang himuon naton karon igo na lang ta magngoy-ngoy sa pahigaron Bumbuliani. Kada sumudan so naganilapta na ini ang photos ni sang queen ako na beauty site sa Bambudan no biskan diin nga social media platform. Subong Bambudan ang latest naman nga nakita nato no kanaganilapta ng photos ang upod niya dira sa isa ka video ang lalaki na nga may tattoo bala Bambudan. So may ara kita nga nakita sini nga picture man sa nga lalaki. So
aton man ini checkeran bumudan nga may pagitan ni na-identify na may ara na sang initial identity ang lalaking upod sini. May ara ka may nakitaan kami bumudan nga photos sini pero checkeron naton kung ini edited man bala kay may tato ini siya bombodano sa Kaya kabudlay na karon kun ang lalaki nga upod niya to sa sex video, basi bala damo mga litrato sa man nga Facebook account nga maka-identify nga mutong upod blahaw. Yes, amo gid bombodano posibilidad ako na may posibilidad gid nga ma-identify ini siya kung may tato gid ini siya no kay ti makitaan gid no ilag gid kung may mga photos dira sa social media. Kauba siya so madasig nga ma-identify kag kadamo man sa nga allegations na bombodano nga do kalain gid siya kay ti damo naghambal so ipa-checkyan pa ni sa nga NBI o Grabe paglinapta sang video, no? Kay bisan ako mismo nakakita sini sa sini nga video. Wala lang ko galing magtago sang video kay ti hindi mayo, no? Makita ang ining nasambit niya nga beauty titlist. Duha pa ka lalaki upod niya sini. Yes, sa bamudan kag madamo sang allegation no nga suno sa mga huring-huring no utod niya ini ang isa pero bamudan ipaiway ta ini ihatag ta ni ang investigation sa may NBI kung ano gid man bala ang kamatuoran. Okay, sige abi. Yes, sa bamudan pamatian naton ang pahayag ni Attorney Renua Baldovino ang head sang NBI Bacolod City. Video na kumakalat nga sex scandal ng isang beauty queen po. Attorney, kamusta po yung case ayon po sa investigation? Is legit ba ito or edited lang yung video? Well, the victim is claiming na allegation of the victim. Nagpunta dito kahapon accompanied by her parents. No. That's the allegation na ginamit ang mukha niya doon. Yes. Oo. Inserted ang mukha niya sa video containing sexual acts and others. May nagsasayaw pa dyan o showing nude photos. But she is claiming, the victim is claiming na hindi siya. Edited daw. Yes. For job to, kung talagang insert, hindi siya yan, yan ang trabaho namin ngayon. Ano po, attorney, yung mga test na gagawin niyo po o investigation? Yes, mag-investigate kami. Initially kasi nagpunta lang sila dito kahapon. Wala pa kaming, in fact, wala pa kaming, just the initial interview lang ginawa namin. Opo. Wala pa kaming statement ng victim. Because nag-promise sila na magbibigay ng statement. Yes. Maybe today or on Monday. Yes. With her lawyer, sasamahan siya dito sa office. Pa lang yung interview namin sa kanya kasi now is that the victim is alleging na hindi siya ang nasa video. Ginamit lang yung picture niya. So, edited. Tapos, mag-iingat, lalo na ang mga kabataan natin sa pag-photo-photo nila o pag-video-video nila ng mga nude pictures nila. Mag-iingat sila kasi may tendency ito na lumabas, mag-viral sa internet ito. Mapapahiya ang pamilya, including the victim also. Kung wala siyang consent na ilabas yung mga yan, yung photo or video niya, kahit pumayag pa siya na picturean, kung hindi siya pumayag na ilabas yan, to be shown, to be reproduced, to be sold ang mga picture na yan, bawal pa rin yan. May criminal liability pa rin. Kaya mag-iingat ang mga kabataan. Sana they will not fall victim sa mga ganitong gawain. Yung technical team po ng NBI po, may possibility po ba na kapag edited po ito ay malalaman o matrace kung sino pong nagpakalat ng video? Kaya nga, we will refer the case, if necessary, to our cybercrime lab in Manila. Okay. Pwede gid ma-detect sa kung himuon sa NBI ang tanan o kung
himuon padalman no sang NBI basta padalman ganito may madumduman ko na yon basta padalman sa NBI ang investigation daw kag ang ilang may aran ni sila sang cybercrime lab daw nga amo mag-chekyar sa kung sino to ni-upload sini ang pinakauna nga nag-upload kag kung sa diin ini siya nga area gin-upload Bombolyani di po niya ma-detect ang pamangkot lang sila di karon ang iniyahapos ma-detect how about ang pag-detect kung bala ini edited or hindi? Yes, so amo pa na ang ipa-check Manila dito sa Cyber Lab sa may National Bombodan. So may posibilidad nga mabalaan gid ini legit or edited kiti may-ari na ni mga nahitabo na bombodan nga edited na nga pwede gid ma-edit ang videos no nga in ang magsiling kaya nga mga edited nga videos siya doon lang ya kalipot ang makaya. Pero kung magsiling abi nga lawig kag kadamo niya sa mga angle nga kadamo na sa mga angle do ka budlay siguro? Amo na bombodan ang ipag-checkyaron pa sang NBI. Di ko amo na nga edited bombodan so malibog naman ni ang ulo sang pipila di ka mga kauturan nato no madalma naman ni sila sang paminsar kay may mga tingog nga Ilonggo jabo ang pambal sini sa may video. Sige salamat gid. Yes, sa bombodan para sa pagpangalaga sa bumbuhanay sa udto si Bombolyani Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Salamat kay Bombolyani Zil Minardo, yari na nga Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Standby! Disyembre 3, 2021. At sa ulo ng ating mga balita. Nasa 8 milyong katao na bakunahan na sa unang 3 araw ng Bayanihan Bakunahan National COVID-19 Vaccination Drive. Ang NCR naman kinukonsidera na ng Octa Research Group na nasa very low risk ng COVID-19. Yung mga COVID-19 mutations mas mako-contain daw sa pamamagitan ng pagbibigay ng booster shot ayon sa isang eksperto. Mga nakakulong naman na formally officials sa Pasay City Jail oobligahing humarap mamaya sa pagpapatuloy ng Senate investigation kahit na ayaw na nilang makibahagi sa pagdinig. Ang local MDRRMO naman sa Bicol umaapela sa Office of Civil Defense na magsagawa na ng aerial survey para mahanap ang mga nawawalang siyam na mangingisda sa Catanduanes. Sa international news naman, nasa 4 ng estado sa Amerika nakapag-detect ng bagong kaso ng Omicron variant ng coronavirus. At para naman sa ating sports balita, superstar LeBron James binigyan na ng go signal ng NBA na makalaro bukas matapos na 8 negative result sa COVID-19 test. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, nasa 8 milyong katao na ang nabakunahan kontra COVID-19 sa unang 3 araw ng Bayanihan Bakunahan National Vaccination Drive ayon kay National Vaccination Operations Center Chairperson Yusek Mirna Kabutahe. Ang bilang na ito ay katumbas na aniya ng 90% ng 9 milyong target ng national government para sa naturang programa. Nauna nang pinalawig ng pamahalaan ang vaccination drive na ito hanggang ngayong araw ng Biyernes, Disyembre 3 upang masustain ang enthusiasm ng publiko na makapagpabakuna kontra COVID-19. Muling nananawagan naman si Kabutahe sa mga kampanya na payagan ang kanilang mga empleyado na makibahagi sa extended vaccination drive sa pamamagitan ng pagpayag sa kanila na lumiban pansamantala sa trabaho sa loob ng maiksing oras. Samantala, sinabi din ng Undersecretary na tuloy pa rin sa December 15 hanggang December 17 ang plano nilang second wave ng COVID-19 vaccination days. Base sa datos, nasa 21 million pa ang hindi nababakunahan dito sa Pilipinas. Samantala, kabuang 55,415,753 ng individual o katumbas niya ng 71.84% ng target population sa Pilipinas ang naturukan na ng first dose ng COVID-19 vaccine hanggang noong Disyembre 1 ayon sa National Task Force Against COVID-19. Sa mahigit 55 milyong katao na nakatanggap ng first dose, nasa mahigit 36 milyon dito ang fully vaccinated na sa ngayon.
Inaasahan naman ni National Task Force Chief Implementer at Vaccine Secretary Carlito Galvez Jr. na madadagdagan pa ang bilang na ito, lalo pa kamakailan lamang ay inilunsad nga ng pamahalaan ang Bayanihan Bakunahan National Vaccination Drive. Base sa datos ng National Task Force, ang Metro Manila ang may pinakamataas na vaccination coverage kung saan nasa 112.16% ng target population dito ay nakatanggap ng kahit na isang dose pa lamang ng COVID-19 vaccine. 6 pang mga rehiyon ang lampas na rin sa 70% ng kanilang target population ang nakatanggap ng kahit na first dose pa lamang. Kabilang nga dito ang Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon at ang Northern Mindanao. Nabatid na sa Bayanihan Bakunahan ay aabot na sa 7.6 milyong doses ang naiturok sa unang 3 araw nito. Samantala, ang National Capital Region naman kinokonsidera na ng Octa Research Group na pasok sa very low risk category sa COVID-19. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Marlene Padiernos. Kinokonsidera nang nasa very low risk na sa COVID-19 ang buong National Capital Region o NCR ayon sa Octa Research Group. Ito ay sa gitna ng pangamba sa unti-unting pagkalat ng Omicron variant sa iba't ibang panig ng mundo. Sa inilabas sa datos ni Octa Research Fellow Dr. Guido David, makikita na mas mababa na ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa kumpara noong nakaraang taon. Ayon sa pinakahuling datos, sa kaparehong linggo ng November 26 hanggang December 2 ng taong kasalukuyan at noong nakaraang taong 2020 ay mas bumaba pa ang average new cases na naitala kada araw mula sa dating 416 noong nakaraang taon ay naging 138 na lamang ang bilang nito ngayong taon. Habang ang reproduction number ngayong taon ay bumaba na rin sa 0.36 kumpara sa naitalang 0.94 noong nakaraang taon. Bumaba na rin sa 1.2% ang naitalang positivity rate ngayong taon mula naman sa dating 3.9% positivity rate noong taong 2020. Nabawasan din ang mga naitalang occupancy sa mga hospital beds at ICU beds para sa mga positibo sa COVID-19 sa mga ospital sa bansa. Ang mga naturang naitalang datos ng Octa Research Group ay bunga ng isinasagawang pagpapalawig ng malawakang bakunahan ng pamahalaan para sa ating mga kababayan. Magugunita na noong November 29 ay sinimulan ng Bayanihan Bakunahan sa bansa na mas pinahaba pa hanggang ngayong araw upang makapagpabakuna ng mas maraming mga Pilipino. Noong Nobyembre ay matatandaang iniulat ng pamahalaan na nasa 94% na ng target population ng buong Metro Manila ang mga fully vaccinated na kontra COVID-19. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ikinatuwa naman ng pamunuan ng Philippine General Hospital na sa nakalipas na 2 araw ay walang naisugod sa kanila ng mga COVID-19 patient. Ayon sa kanilang tagapagsalita na si Dr. Jonas Del Rosario, mayroon silang 54 na mga pasyente sa ngayon na mayroong COVID-19 na pinakamababa sa mahigit 1 taon nang nasa ilalim ng public health crisis ang Pilipinas. Magugunita na 350 mga beds ang inilaan ng Philippine General Hospital para sa mga COVID-19 patients sa mga surge na naranasan sa mga nakalipas na buwan. Umaasa naman anya sila na sa mga susunod pang mga linggo ay lalo pa itong bababa ang mga COVID-19 patients na na-admit sa kanilang ospital. Dahil nga sa pagbaba ng bilang ng kanilang COVID-19 patients, sinabi ni Del Rosario na mas marami pang non-COVID-19 patients ang kanilang maaaring tanggapin. Nakikita nila na ang pagbaba ng hospital admissions ay dahil na rin ito sa vaccination rate na mayroon ngayon ang Metro Manila. Noon ngang buwan ng Nobyembre, iniulat ng pamahalaan na nasa 94% ng target population sa Metro Manila ang fully vaccinated na kontra COVID-19. Samantala, ang panukalang gawing araw-araw na ang pagbabakuna sa mga walk-in ipinauubayan naman ng Malacanang sa mga local government units. Balita hatid ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Day, Bombo Ever, ipinapaubaya na nga ng Malacanang sa mga lokal na pamahalaan ang diskarte para magtuloy-tuloy lamang ang araw-araw na magbabakuna lalo na sa mga walk-in.
Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Secretary Carlo Nograles na binibigyan nila ng otorisasyon ang mga mayors na gumawa ng adjustments sa pagbabakuna kung alin ang sa tingin nila ay pwedeng may patupad sa kanilang mga nasasakupan o area of responsibility. Kabilang na rito sa mga paraan para makumbinsi ang mga tao na magpabakuna. Marami naman daw supply ng bakuna kaya pwedeng ituloy ng LGUs ang pagbabakuna hindi lamang sa mga nakarehistro kundi sa mga walk-in basta na ayon lamang sa protocols. May nauna ng kautusan si Pangulong Duterte sa Department of Health na walang pipiliing walk-ins at uwi na luhaan o masama ang loob dahil hindi nabakunahan dahil lamang hindi siya tagaroon sa naturang LGU. Dahil dito ay sisikap ng tugunan ng National Vaccination Operation Center at ng lokal na mamahalaan ang bagay na ito. Ngayong araw kasi ang huling araw ng extension ng National Vaccination Day at tingnan natin mamaya yung mga developments dahil sa ngayon ay lumalabas na nasa mahigit 8 million na yung mga nabakunahan simula noong November 29 yung National Vaccination Day na tinaguri ang Bayanihan Bakunahan. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo Raymond, paano yan? Kasi may iroon tayong ilan na nababalitaan na may mga nagwo-walk-in nga pero hindi naman natutuloy kasi iba yung kanilang nais na brand ng bakuna doon sa available sa kung saan sila pumunta. May pakiusap din ba dito ang Palasyo ng Malacanang hinggil sa usapin na ito, Bombo Raymond? Well, yun lang lagi-lagi sinasabi ng Malacanang na huwag na maging choosy. Huwag na nga mamili ng bakuna, Bombo, dahil sabi nga ng Department of Health at ang mga eksperto, ang the best na bakuna ay yung available. So lahat naman ay proven na, maging yung mga sa Department of Health at ng World Health Organization mismo ay nagsasabi na yung mga available na mga bakuna sa ngayon ay napatunayan na safe, effective para sa lahat ng mga babakunahan, Bombo, Dave. Bombo Raymond, kasi mukhang maganda yung resulta nitong Bayanihan Bakunahan at parang may phase 2 nga sa darating na December 15. Ito ba ay tuloy na, Bombo Raymond? Well, baka hindi na kailangan yung second wave, Bombo Dave, kung ganito na magtuloy-tuloy na lamang, araw-araw na yung bakunahan, mga walk-in, ay baka pagdasapit ng December 15 ay naabot na natin yung target na populasyon na dapat ay nabakunahan na, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond Tinaza. Mamaya abangan pa dahil yung mga nakakulong na formal officials doon sa May Pasay City Jail obligahin ng humarap mamaya sa pagpapatuloy yan ng Senate investigation kahit ayaw pa nilang makibahagi sa hearing. At may makaragdagan tayong detalye dyan at mga karagdagan pang balita sa ating pagbabalik. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Tiniyak naman ngayon ni National Task Force Against COVID-19 Special Advisor Dr. Ted Herbosa na hindi pa nakakapasok sa Pilipinas ang Omicron COVID-19 variant. Ayon kay Herbosa, lahat ng mga pinadalang samples sa Philippine Genome Center ay nagnegatibo sa Omicron variant na kinukonsidera na sa ngayon ng World Health Organization o WHO bilang variant of concern. Kasabay nito ay iginit ni Herbosa na lahat ng mga samples mula sa mga pasahero na galing sa ibang bansa ay idadaan sa genome sequencing gamit ang pinakamabagong machine na mayroon ang Philippine Genome Center. Ang mga pasaherong ito ay dumadaan sa 4-door policy upang sa gayon ay hindi makalusot ang sinumang posibleng mayroong taglay na Omicron variant. Kaugnay pa riyan bilang tugon nga sa panawagan ng NAIA na one-stop shop, lahat ng mga samples ng mga pasaherong galing abroad isasalang na sa genome sequencing ayon yan sa National Task Force. May karagdagan pang detalye si Bombo Gerald Ulep. Tiniyak ng Task Force Against COVID-19 na isasalang nila sa genome sequencing ang lahat ng mga samples ng COVID-19
sakaling may mga positibong overseas Filipino workers o OFWs sa naturang virus na dadating dito sa bansa. Ito ay bilang tugon na rin sa panawagan ng Ninoy Aquino International Airport One-Stop Shop na isa lang sa genome sequencing ang lahat ng mga samples ng COVID mula sa mga Pinoy na galing sa ibayong dagat. Maliban dito, layon din ang hakbang ng pamahalaan na mabantayan ang bagong variant na nakamamatay na virus, itong Omicron variant. Ang genome sequencing ay isang pagsusuri o test para malaman kung anong variant mayroon ng COVID-19. Ayon kay National Task Force Against COVID-19 Special Advisor Dr. Ted Herbosa, tuloy-tuloy daw ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Philippine Genome Center at 2 pang laboratorio para sa isasagawang genome sequencing. Sinabi ng opisyal na napakamahal daw ng proseso ng genome sequencing kaya noon ay hindi nila lahat isinasalang ang mga samples mula sa ibang bansa. Pero dahil na rin sa bagong variant ay kailangan na nilang isalang ang lahat ng mga samples ng mga OFWs na magpapositibo sa COVID-19 para makita kung anong variant ng COVID ang taglay ng mga ito. Sa ngayon, sapat pa naman daw ang 3 genome center sa bansa para i-accommodate ang mga samples mula sa mga Pinoy na dumarating sa bansa at nagpositibo sa naturang virus. Kahapon nang sinabi ni One-Stop Shop Head at Office for Transportation Security Administrator Undersecretary Raul Del Rosario na pinaigting pa ng NAIA ang border control para mapigilang makapasok sa bansa ang Omicron variant. Pangunahin na rito ang mahigpit na pagpapatupad ng mga protocols sa mga pasaherong galing sa mga red list countries. Kasama na rin dito ang pagsuspindi sa mga privilege ng mga pasaherong nasa green list at muling inirequire ang quarantine mula sa dating home quarantine lamang hanggang Disyembre 15. Maliban dito, nagdagdag na rin sila ng mga frontliners sa NAIA at mas mahigpit na itong pagtatanong sa mga pasaherong dumarating sa bansa para masiguro kung saan talaga bansa galing ang naturang mga OFWs. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, kumuha tayo ng update mahinggil naman sa mga formally officials na kasalukuyang nasa Pasay City Jail. May karagdagang detalye si Bombo Dennis Hamito. Obligahin pa rin Bombo Ever, Bombo Dave ng Senate Blue Ribbon Panel na humarap sa hearing mamayang 3:00 ng hapon ng formally officials na sina Mohit Dargani at Lincoln Ong. Yan ay kahit nakakulong na ang 2 sa Pasay City Jail at tutol ang kanilang abogado na makibahagi pa sila sa ika-16 na hearing ng naturang lupon. Una nga dyan ay nanindigan si Lincoln Ong, dating director ng naturang kumpanya, na hindi siya dadalo sa pagdinig ukol sa pagbili ng Department of Health ng mga COVID medical supply na nagkaroon ng transaksyon sa kanilang tanggapan noong nakalipas na taon. Sinabi nito na dapat respetuhin din ng Senate Blue Ribbon Committee ang kanilang karapatan para sa Code of Confidentiality ng kanilang kumpanya kaya hindi nila mailabas ang mga dokumentong hinihingi ng mga senador. Haharapin pa rin sa naturang hearing sina Twinkle Dargani, ang presidente ng naturang Parmalee Pharmaceutical Corporation, at si Crisel Grace Mago na siya namang in charge doon sa bodega at gayon din sa iba pang trabaho yan sa naturang kumpanya. Si Mago ang itinuturo naman ng isang testigo na nasa likod ng pagtamper sa ilang mga produkto ng naturang kumpanya kung saan pinapalitan umano ang expiration date ng medical supplies. Para sa Blue Ribbon Panel, kung magmamatigas pa rin ang mga ito na makipagtulungan, baka raw tumagal ang 2 nakakulong dyan sa Pasay City Jail, pati na itong si Twinkle Dargani na nananatili naman sa Senate custody hanggang sa susunod na taon. 3:00 mamaya, isasagawa ang hearing at may iba pang mga personalidad na inaasahan ding dadalo. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Bombo Dennis, ano pang mga pamamaraan ang pwedeng gawin daw ng Senate leadership upang sa gayon ay makuha nila itong mga dokumento na kanilang hinahanap? Kasi iginigit nga, nabanggit mo sa iyong report, iginigit nitong 2 kampo ng mga formally officials yung kanilang karapatan ng confidentiality. Bombo Dennis, paano yan kung magmamatigas pa rin sila hanggang mamaya, nakakulong naman daw sila sa Pasay City Jail? Mananatili silang nakakulong, Bombo Dave. At ang kung sakali nga na hindi magugustuhan ng mga
nasa Blue Ribbon Panel, baka mailipat pa sila sa iba pang pasilidad, iba pang kulungan. At isa sa posibilidad nga dyan, yung mga binabanggit kasi silang pangyayaring dati na ginawa sa halip na ikulong lang dyan sa kustodiya ng Senado, ay minsan dinadala pa doon sa New Bilibid Prison sa National Penitentiary, Bombo Dave. May pagkakataong ganon. So, nandyan din yung posibilidad na mailipat sila doon sa pambansang piitan. O kaya naman, ay dyan lang sa Pasay City Jail, pero tatagal sila hanggang June 30, 2022, Bombo Dave. Kung ganito pala ang sitwasyon, Bombo Dennis, hindi pala natin nakikita anytime soon na matatapos itong investigasyon ng Senado, Bombo Dennis. Ganoon na nga, Bombo Dave. Dahil yung dokumento na kinakailangan ayaw namang ilabas, may mga sariling rason. Kaya lang ito ay, kung mapapansin mo, Bombo Dave, may mga nakabinbinan nitong issue na idulog na ito sa korte. At hinihintay na lang din kung ano magiging pasya ng korte hinggil dyan sa kustodiya. Lalo na itong kampo ni Lincoln Ong, itong dating director ng Parmali, ay siya yung kampo niya, yung dumulog sa Korte Suprema para magpasaklolo, TRO kung sakali, o status quo anti-order kung papayagan. Kaya lang hanggang ngayon ay wala pa namang aksyon. Kaya tayon, nananatili siyang nakakulong. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis Samito. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, ang Philippine National Police naman nagsimula nang tumanggap ng mga aplikasyon para sa special permit para sa fireworks display ngayong holiday season. Nasa Krame si Bombo Annalise Soberano. Tumatanggap na ng aplikasyon ang PNP Firearms and Explosives para sa special permit sa fireworks display, lalo at holiday season na ngayon. Ayon kay Police Major General Jesus Cambay, ang Director ng Civil Security Group, inatasan na nito ang lahat ng Regional Civil Security Unit sa buong bansa na simulan na ang pagproseso sa mga aplikasyon. Kasama sa requirements ng mga a-apply ang clearance mula sa IATF at local government units kung saan gagawin ang fireworks display. Pinatitiyak naman ng FEO sa mga aplikante na sumunod sa health protocol. Iwasan ang pagdaraos ng fireworks display na maging super spreader event. Sinabi ni Cambay, sakali kasing magkaroon ng paglabag, mahaharap ang mga organizer sa kaukulang parusa. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala, nangako naman ang bansang France na mahigit 5.8 milyong COVID-19 vaccines para sa Pilipinas bilang pagpapakita ng matatag na pagkakaibigan ng dalawang bansa. Sinabi ni Defense Secretary Delphine Lorenzana sa isang statement na tiniyak ni French Foreign Ministry official Bertrand Lartollery na ang Africa at Indo-Pacific regions sa magiging prioridad ng France sa sandaling pamunuan nito ang Council of European Union sa taong 2022. Nitong araw nga ng Miyerkules, nang dumating sa bansa ang nasa mahigit 1.6 milyong doses ng AstraZeneca vaccine na mula sa multi-million na donasyon ng COVID-19 vaccines ng France sa pamamagitan ng COVAX facility. Isa rin ang France sa mga bansang nagpahayag ng seryosong pagkabahala sa nangyaring insidente doon sa May Ayungin Shoal kung saan nga hinarang at binumbahan ng tubig ng Chinese Coast Guard ang dalawang supply boat ng Pilipinas 2 linggo na ang nakakalipas. Oras sa Pilipinas, alas 12:22 na ng tanghali. At ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang local MDRRMO naman sa Bicol umaapila sa Office of Civil Defense na magsagawa na ng aerial survey para mahanap ang mga nawawalang siyam na mangingisda doon sa Catanduanes. Balita hatid ng Bombo Radio Legazpi. Hiniling na ng Baras Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Office of the Civil Defense Bicol ang pagsasagawa ng aerial survey upang mapabilis ang paghahanap sa mga mangingisdang una ng naiulat na nawawala sa Catanduanes. Lula numano ang mga ito ng 5 motorboats ng maglayag noong Disyembre 1 na hanggang ngayon ay hindi pa nahahanap. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Baras MDRRMO Head Engineer Khalil Tapia, malalaking alon pa rin ang nakakasagupa ng mga rescuers sa dagat at pahirapan, lalo pat hindi kinakaya ng speedboats ng
ng Philippine Coast Guard. Ngayong araw nakatutok ang paghahanap sa karagatang sakop ng Bato, Barasig, Moto areas, maging sa ilang kalapit na lugar sa Rapu-Rapu, Albay, Samar at Sorsogon. Nabatid na ng isda ang mga ito sa buya number 32 na nasa silangang bahagi lamang ng Barangay Hinitligan hanggang sa tangayin ng malakas na agos at malalaking alon ng dagat. Sa kabilang dako, bukod pa sa 5 nawawalang mangingisda sa Baras, may 4 ding mangingisda mula naman sa bayan ng Viga ang pinaghahanapan ng PCG. May nawawara pa man na 4 na parasila sa munisipyo kang Biga, kaya kaipo talaga na magkaiguan ning aerial survey ta masakit magpadagat at makusog pa siyempre ang dagat kaya. Si Baras MDRRMO Head Engineer Khalil Tapia para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Rafaluzada nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Sa Zamboanga City naman, nasa 7 milyong halaga naman ng smuggled na sigarilyo ang nasamsam ng operatiba. Tinutukan yan ng Star FM Zamboanga. Nasamsam ng operatiba ang humigit kumulang 7,500,000 halaga ng smuggled cigarette sa isinagawang anti-smuggling operation ng Second City Mobile Force or Seaborne Company kasama ang Bureau of Customs or BOC, Intelligence and Investigation or CIIS at Enforcement and Security Service o ESS bandang alas 10 ng gabi kahapon sa kahabaan ng Sinunok, Zamboanga City. Ang mga kontrabando ay sakay sa isang asul na motorized na bangka o kilalang jungkung na may kabuuang 214 master case at 20 rims na isang klase na sigarilyo. Sakay ng bangka ang 2 crew member na nakilala si Nadspin Benjamin, 19 anyos at Ben Harmudi, 32 anyos, parehong tubong Hulosulu. Nasa kustodiya na ngayon ng Bureau of Customs ang nasabing jungkung at 2 tripulante para sa investigasyon at wastong disposisyon. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. 3 sa 4 na sospek na bumaril patay sa isang hospital director sa Misamis Oriental arestado. May update ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Arestado ng pulisya ang 3 sa 4 na mga suspect pag-ambos patay ng kilalang hospital medical director nang ikinasa ang pursuit operation sa lugar na pinagtaguan nila sa bayan ng Balingwan, Misamis Oriental. Kinilala ni Nazareth Police Station Commander Captain Alan Cairil ang mga salarin na sina Jumar Pasilan Adlaw, 30 anyos, Marjon Abayon Cabog, 39 anyos, at Jewel Nakwa, 37 anyos, na lahat residente sa probinsya ng Bukidnon. Dagdag ni Cairil na malaking tulong ang video footages mula sa mga kuha nila na CCTV sa bisinidad ng crime scene para matukoy ang sinasakyan na motorsiklo ng mga suspect, kaya natuntun ang pinagtaguan ng mga ito. Samantala, salaysay naman sa pumuradyo ni Nakwa na mismong bumaril sa biktima na si Dr. Raul Winson Andutan na napag-utusan lamang umano sila ng prime suspect na si Rene Tortusa kapalit ng pira na ibibigay na nagkahalaga ng mahigit 100,000 piso. Sinabi pa nito na si Tortusa rin ang mismong nag-aabang kay Andutan sa labas ng bahay papunta sa Mariarina Xavier University Hospital habang ang 3 suspected hard killers ay sumusunod sa kanyang sasakyan at nang makatsansa ay binaril na agad hanggang bawian ng buhay. Banggit pa ng mga suspect na walang personal na traso ang biktima sa kanila, subalit na pag-utusan sila na pasdangin ito dahil umano sa akusasyon na pambababae at kasong pagpatay. Bagamat nakataka si Tortusa nang sabay na nilusob ng magkaibang regular at special units ng PNP, subalit tuloy-tuloy ang kanilang pagtugis upang matukoy kung sino ang nasa utak ng krimen. Magugunitang nagtamo ng maraming tama ng bala ang nagmamanihong si Andutan at patay ng may sugod sa mismong ospital na kanyang pinagtatrabahuan. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Panibagong kaso ng Omicron variant ang COVID-19 ang nadetect mula sa 4 na estado ng Amerika. Ito ay isang araw nga matapos na iulat ng Centers for Disease Control and Prevention ang unang kaso ng Omicron na natuklasan naman sa California. Ang 3 bagong kaso ay mula sa Minnesota, sa California at Colorado na mayroong mild at kasalukuyang nagre-recover sa sakit ayon sa mga health officials. Inanunsyo naman ni New York Governor Kathy Hochul ang 5
kumpirmado pang kaso ng Omicron variant. Nilinaw naman ng opisyal na walang dapat na ikabahala dahil mayroong mga tools para mapigilan ang pagkalat nito sa pamamagitan ng pagpapabakuna, booster shots at pagsusuot ng face mask. Samantala, naglabas naman ng mas stricto pang mga travel rules si US President Joe Biden kasunod na rin ang bagong kumpirmadong kaso ng Omicron variant sa Amerika. Subalit nilinaw ni Biden na hindi kabilang dito ang pagpapatupad ng lockdown at pagpapalawig ng mandatoryong pagpapabakuna. Sa inilabas na panuntunan, lahat ng international passengers ay kailangang sumailalim sa COVID-19 test 24 oras bago dumating sa Amerika kahit anuman ang kanilang vaccination status. Ipapatupad din ang pagsusuot ng face mask sa mga eroplano, tren at bus hanggang sa Marso sa susunod na taon. Plano din ng administrasyon na sa winter months ay simulan na ang pagbabakuna ng booster vaccine para sa lahat ng kanilang adult population. Bombo Sports News. Binigyan na ng go signal ng NBA na muling makalaro ang basketball superstar na si LeBron James matapos magpakita ng 8 negative results sa kanyang COVID-19 test. Dahil dito, inaasahan na muling makakasama ng Los Angeles Lakers itong si LeBron sa laro bukas kontra sa mahigpit na karibal na Los Angeles Clippers. Kung maaalala, una nang inilagay ng NBA nitong nakalipas na araw si James sa health at safety protocols kasunod ng inisyal na positive results nito sa COVID-19. Pero nilinaw ngayon ng NBA na hindi naman talaga nagpositibo sa virus si LeBron. Paliwanag pa ng liga, ang inisyal na resulta ay mayroong positive test at mayroon ding negative result sa dalawang magkaibang instruments. Dahil daw sa conflicting at inconclusive results, isinailalim muli sa magkakasunod na RT-PCR test ang Lakers superstar. Dahil sa pangyayaring ito, nagpahiwatig naman si James ng kanyang pagkairita sa sistema ng protocol sa pamamagitan ng kanyang social media post. Bago po tayo magtapos, narito po ang Orasyo Emperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everlirico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo,
We all would like to greet you. Merry Christmas. Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Pabalik na mga kabyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. 34 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 12. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Mga kabyanan, antes kita magkuha sa nga dugang pa nga mga reports gikan sa aton nga mga field reporters. Yari anay ang aton ikaduhang winner para sa aton nga Want to Panalo Part 20 promo. Standby. 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na mga kabyanan, ang aton ikaduhang nga winner sa Want to Panalo Part 20 promo. Ang aton lucky winner subong lawagon naton alas 12:35, alas 12:35. Taga Purok Santo Domingo, Barangay Handumanan, Bacolod City. Ang iya sini Proof of Purchase Rixona. Congratulations sa kay Sofimer Lapuos. Sofimer Lapuos sang Purok Santo Domingo, Barangay Handumanan, Bacolod City. Ikaw ang aton ikaduhang nga winner, gilawag naton alas 12:35, 12:35. Kinalan makuha mo imong nga premyo, hindi maggalapaw sa 6 ka oras. Kay kung hindi mo makuha, mapaslawan kami magkuha. Naglapaw na sa 6 ka oras, magagabot kami sang liwat, magagabot kami sa another winner kag dito naman ihatag ang premyo. So, dapat nga maabot ka dili o kung makuha mo imong premyo, hindi na maglapaw sa 6 ka oras. Sa liwat, congratulations sa kay Sofimer Lapuos sang barangay o kung sang Purok Santo Domingo, Barangay Handumanan, Bacolod City. Banwa sa aton nga panumbalik, aton nga talakayon, ang pinapagka mga issue kag tupiko. Ang report ni Bombo Franz Andro Burgos. Ini may kang tanan mga kabyanan sa ano ang reaksyon kag mapahayag sa Police Regional Office 6 sa kampanya ni Presidente Rodrigo Duterte batok sa illegal nga droga. Dahil man manugga tapos na ang termino sa presidente, ang 6 ka bulan nga silinya nga matap na ang illegal drugs na tapos ng 6 ka bulan kag subong ang manugtapos naman ang o kung ang dason nga manugtapos ang tuig ang 6 ka tuig niya nga pangalagad. So may pahayag si Presidente Duterte kagabi kag nagambal siya nga may mga madamo man nga ginpromisa niya nga natuman. Kag hindi man 100% nga natuman, pero may ara natuman. Di isa ning ginakabing naton nga wala gid matuman kag daw wala gid matigayon nga mapapas kag masulbar ang ining problema sa illegal drugs. Balikan naton karon dugay-dugay pagkaligid gilamang sang pinaka mga importante nga mga panumdom. Standby. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa
DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansang lang sa isa ka istasyon. Halinini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang Pabalik na may kameran sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. This time, balikan natin ang report ni Bombo Franz Andrew Burgos. Hindi may kahit na may kameran sa reaksyon sa PRO6 statement ginapagawa ni Presidente Rodrigo Duterte. Labi na sa sining war on drugs. Sa piyagin niya, Bombo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bombo, dahil matapos may pila ka mga police operations no, nga gawa man mismo sang mayara mismo may mga negatibo man nga resulta kag mismo ganing International Criminal Court no do patunga naman ini no sa ginasiling ning mga war on drugs no sa sining administrasyon Duterte. So diri na tumumudan din na check no maging kuan naton sang pananawan ang talatapan sa mga o nang sa hanay sa mga kapulisan bombudan no kung ano niya lang ilang
pag-address sa ginmensahe ni Presidente Duterte na ano nga di bombodan sa iyabing administrasyon nga about ni sa advocacy ay bala nga war on drugs, no? So sa pahayag mismo sa mga kapulisan, especially sa tagpamaapas ng PRO 6 nga sa kaya Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, para si Lea Bombodan isa ini sa mga big accomplishment man no sa Duterte administration ang paghagan-hagan sa illegal nga droga. Because mo muna tinga mo ginaang nga tinutuyo sang nagapadalagan para siya ako sa iya nga presidential race si Presidente Rodrigo Duterte nga tap na o niya ang droga sa sulod sang 3 o 6 kabulan nga time span bombodan no kung kalawigon bala nga matap na ang illegal nga droga diri sa aton sa pusod Pilipinas. So pananawan sa mga kapulisan no. So because of that man bombodante doon ako lang atensyon sa nga pila man ka mga international nga mga abogado bala no nga doon mahatag man bisan kay gayunan nga matutukan ang hiniti nga mga kaso. So para sa ila kay bombodante kung sa mga kapulisan kung ano ang mga directives from the national government, especially sa mga mismo ko ano gid man bi ang mando sa ato nga presidente. So para sila bombodan wala man sila may mahimo pa no. Kaya mo na mismo ang directives no kagang mando bala sa ila nga ipatuman no kaga para matapna ni ang illegal nga droga diri sa aton sa pusod Pilipinas. So nagasiling man si Police Lieutenant Colonel Soles Bombodan nga sa base pa lang no nga sa amo na din nga effort ng mismo sang government nga paagi sa amo ni ding advokasya mahaganagan ng illegal nga droga kag mauntat bala Bombodan mismo sa pagpanghalit man no kay kung tanaw na to pila na dahil ka mga pamilya, mga individual kag mga kabataan ang napiktuhan sang pag-alap nagon sang sininga illegal nga droga. So sa mensahe ni Presidente Rodrigo Duterte Bombodan no para sa ila pagtanaw dira no pwede promisa ako sa iya nga promisa before Bombodan nga ang iyan nga pagpromisa do halos panan nga na-accomplish gid la Bombodan no do na fulfill gid ang iyan nga mga promises during his time no before siya naging presidente. Bombodan ang mga kapulisan nga pabor man no kag makitaan man nila bala kung ano ni ang mga accomplishments kag ang hinimuan sang Duterte administration Bombodan. Aha. Yes, Bombodan no so may pahayag diri sa aton kag ang panan-awan gid no kag sa ila nga bahin sa mga kapulisan paagi man sa tagpamaba sa PRO 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Para sa ato no ang aton nga dispositional offices ang aton campaign against illegal drugs sa kinahanglanon nila para ma-spare nato ang every individual, every family and every communities needs nga dinadala sa illegal drugs. Kaya paluan naman naton nga ang problema sa illegal drugs tama ano pala seryoso considering na makaguba ini sa ka tao, isa ka pamilya. So ang aton dili para protektahan nato ang aton mga kauturan, ang aton mga komunidad, and most especially ang aton nga youth, di ba? Ang hambal sa aton nga national hero nga si Dr. Rizal, the youth is the hope of our fatherland. So dapat protektahan din natin sila kaya sila ini ang pag-asa sa aton nga bayan. Sa inyo man bing bahin, kag sa pagtanaw man, ang war on drugs is one of the successful advocacy sa administrasyon Duterte, sir? At sa amon, sa PNP, ang kampanya kontra illegal droga, isa kami sa mga agency no, na ginatagaan sa mandato para magkampanya kontra illegal droga. So, kung ano man ang ginasubo sa amon, kung ano man ang order natin dito sa national headquarters, gina-perform nato nga kaya amoy na ang mandato nato no. So like sa campaign nato na din sa illegal drugs kaya nga sa mandato nato. So gina-perform gid nato ng ato trabaho kaya kinahanglan nato nga para sa aton tanan nga. Pero sir, ano man ding mahambal mo sir nga para ini sa Pilipino ang war on drugs no? Hindi niya para sa personal nga tinutuyo sa presidente naton Sir Soles. Sa aton nga kampanya sa illegal na droga, kundi isa kita sa agency nga may mandato. So, ang pinaka-purpose nga is mas fair ang isa ka individual, isa ka ang mga family, ang mga community sa illegal drugs. And kung gina-perform natin nga sa bilog nga
pungsod nato, no, ang aton nga kampanya sa illegal na droga. So kung wala na sang problem sa illegal drugs sa bugos nga country naton, but silingon na maayo ang situation naton. So that will contribute sa aton nga progress and development kung wala kita problema sa illegal na droga. So para sa aton, actually, damo kita problem, no? So ang droga, siya sa mga problem naton nga pinanglanon din naton i-address. Ang problema natin sa illegal na droga, sige-sige na, no, mag-address natin. Pero hindi na siya basta-basta man niya matapas natin di hapon, considering na ang mga nag-engage sa illegal drugs, may mga pamaagiman sila mo kung paano man sila makabaligyan, no? So nakita naman natin na nakaradakpan sa mga operations natin, naka-innovate man sila, no? So that's why nga kita sa law enforcement agency, ginapadihan natin nila kada kapangitangan kita paagi kung paano natin sila ba. Sa bahay ni isang ICC, no, nga may mga patutsada man si Presidente Duterte about sa ICC nga syempre hindi siya gusto nga ay preso kay waya man niya ginahimo bala para sa kalainan ng war on drugs, sir? For that, sa aton na niya, ang sa amon na niya sa Regional Office sa PNP alone, pinaperform na niya namon na kung anong amon mandato, no? Kung nakita naman natin, amon ina ang directive, and nakita natin niya amon ang dapat, no? So that's why nga sige-sige ang ato niya kampanya kontra sa illegal na droga. Bombodan, no? So pamunta mismo yung bombodan ng sabahin sa mga kapulisan, no? Kagsa mismo sa ilan iyang pananawan sa mensahe ni Presidente Duterte about ni bombodan sa yaman nga speech, no? Sa nagligad ng mga inadlaw about sa mga na-accomplish siya bala, no? Kaya especially sa yung mga kapulisan masunod mo lang na mo. Yes, correct, no? So mugit bombodan kung ano nga directives bala, di sila man lang sila man lang yung bombodan na magasunod gid, no? Kaya kung ano mando, kaya especially from the national government, hasta daos na diri bombodan sa mga local government units dre, especially sa mga kapulisan dre, no? Magasunod na lang gid sila ya. Kung paano ini patuman, no, para ma-organize ni bombodan ang peace order kag matap na ni ang pagduging sa illegal nga droga sa mga localities o sa local communities bombodan. Sige, so bali tiyan mo na, no, ang pagpayag sa aton yung PRO 6 sa bahin sa kampanya sa droga ni Presidente Rodrigo Duterte, although nga correct. Hindi man ni sa diri siguro wag gid matuman ang iyang hambal kay way pa matapos ang anom lang ilang katuig. Correct. Dahil bumudan, laway pa ni, no? Mo ni bumudan kay June 30 pa niya maghalin sa pwesto ang presidente, no? Kada basic pa lang may mga dugang pa isa nga mga projects diri nga mangin isa na sa mga giyama, no, nga magmuad pa kada mangin kita diri bumudan makabangon liwat ang pungsod Pilipinas sa before ni mag-end ang iyaman nga administrasyon bumudan. Sige, salamat kid Bombo Franz. Yes, Bombodan, para sa pangalagay sa Bombohan sa Utonis Bombo Franz Andrew Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Franz Andrew Burgos. Tiya mo na ang kamatuoran diri. Damo nagkalamatay sa kampanya sa batok sa illegal nga droga. Damo ang nagkalamatay nga mga ginapatihan mga drug lords, ang mga drug buy-bust operation, may mga tanan nga mga anti-drug operation yung patigayon at pag-imbukada gidya sang paghuro-huro ni Bato damo ginagkala tumbalay nagalao mang tanan nga ti amo na ni, no? Amo na ni ang katapusan sang illegal drugs. Pero wala man gyapon nagligad ang 3 ka bulan, nag-6 ka bulan, nag-1 ka tuig, nag-2 ka tuig. Kasami nga magkaladakpan banwa nga dagko gidya nga bulto sang illegal drugs, mga Chinese national pa. Kag sa uli, grabe ning kontrobersiya banwa sa illegal drugs operation diri sa pungsod Pilipinas. Ang natabo pagid nga ang tao man mismo ni Presidente Duterte nga ginbutang sa Bureau of Customs nalutsan man. Nalutsan. Nadumduman nyo to ang magnetic lifter nga dito nakalusot dito ang
ang dako gid ang volume sang shabu. Sa time ni Faildon nga nangin kontrobersyal si Faildon nga wala mapadalman sang investigasyon kay imbis padalman sang investigasyon daw gina balabagan man daw ginapunggan man sang administrasyon kag ginbutang siya sa Bureau of Corrections nga sang uli sa pagbutang sa Bureau of Corrections damo magyapon nagka-recover nga droga sa Bucor hasta subong damo gyapon sang droga nga naga-lapta o kung naga-circulate sa Bureau of Customs. Amo na gani nga kung isa makapamangkot man kita kag makapaminsan man kita sa madalom. Hindi bilang nangin ang rason kung nga ang agin priso si Dilima kay sa akusasyon nga involvado siya sa illegal drugs sa Bureau of Customs. Sa siya pa ang Justice Secretary. Matapos nga na priso ining pobreng alindahaw nga si Senator Dilima nagalaom kita nga mauntat na ang drug trade sa Bucor. Kag totally makuha na madula na ang supply sang droga diri sa Pilipinas. Ay sus sige magyapon ang mga nagkaldakpan nga mga drugs dira sa Muntinlupa sa Bureau of Customs. Di sino naman na may kaya grabe nga do makasiling ka man yung grabing galamay ni Kwan ba? Galamay ni Dilima ba? Ara na siya sa Kwan, ara na siya sa prisuhan, kag hindi na siya Justice Secretary. Ara gyapon ng druga sa Bucor. Do siya man ang pinuno sina diri nga. Ay, way gali matap na iya sang gobyerno magamon ya Bombo Stephen. Way gali matap na sang gobyerno ang ayo. Di mo ni ang isa sa mga bisan sa diin nga rating siguro nato ni butang wag gid makapasar ang ato nga kampanya sa illegal drug nga droga kay tungod hasta subong damo gyapon sa mga drug addict nadumduman nyo tong nagpatay sa 9 anyos nga bata to nga ginhimuslan niya ato man to siya sa influensya sa droga sa ginhimo niyang krimen kay kadamo sa mga krimen nga na committer subong nga mga may kilabtanan mga sabog sa droga. Ti masiling kita yang damo nag-surrender sa itong panahon ni Bato de la Rosa. Damo nag-surrender. Milyon na nag-surrender pero di na ito nag-surrender to. Sa nag-surrender to nga milyon, may milyon man nga na-rehab how? Kay waay man. Istorya man na ito mga rehabilitation center. Di na ito mga rehabilitation center ta. Nag-operate na to. Waay, nabutan na subong sa limot. Ang mga rehab center nga sa kasagsagan sang tukhang may ara kuno sa mga facility nga pagabutangan sa sini mga nagsurrender pero why ito mabutang sa mga rehabilitation centers subong balik naman tuya sa kwanda balik naman sa dating gawi 6 minutos sa kaligid sa tagna nga launa this time ko ako report ni Bombo Dennis Rubica. May kang tanan sa monitoring karon sa aton nga Joint Provincial Peace and Order Council sa pinaka mga areas nga basi bala mangin hotspots ini kag sa ginaligar nga basi may mga armed group, private armed group nga amo maga-terrorize sa mga katawhan ilabi na gid nga nagahilapit na ang eleksyon. Kuha ko report sa Piyakilinya Bombo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel, magapadayon ang kung mga magkandak no sa regular ng pagsinapol ini mga membro sa aton sini Joint Provincial Peace and Order Council sa aton sini Armed Forces, Philippine Army, PNP, ang aton civil government, civilian government naton, especially sa aton probinsya, kag pila pagid ka mga concerned government agency bumudan no kay kabahin sila diri bumudan sila pagtutok amo ni karon naglapit nga election ang May 9, 2022 national and local election. So there is a provision sa Negros Oriental ginapayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commander sang 303rd Infantry Brigade no Philippine Army nga bumuda no sa ila sining pinaka-latest nga pag sinapon dumas ang last week no sang bulan sang November na gasapol ning Joint Provincial Peace and Order Council na to no kay sa diri bumuda sa kinutukan no si karon ginahibalo nila no pan
may mga lugar nga pwede makonsiderar as areas of concern. So una mga tawag nga hot spots area. Masubong natin ginatawag ni areas of concern sa maabot ng eleksyon. Kung bala may mga ara sa mga magkabig private armed groups nga posible i-hide, gamiton sa mga politiko, no? Sa pag-intimidate sa kontra, sa pag-intimidate sa supporter sa ila sila nga kontra bombo dana. Kaysa subong, asan sa kay General Pasaporte nga may mga pagbag-uman mo. Bombo dan, like siya, isa tingin tumod niya, kung compare natin sa 2019 election, isa rin sa magkabig nga ginatakonsidera sa mga areas konseptong banwa sa Moises Padilla, Bombo Daniel, kasi may mga before sa election, may mga insidentes ang pinatsanay mo. Kaya sunod sa kay General Pasaporte, nga subong tulog na bago naman ang senaryo o da bago naman ang sitwasyon. Yan mo na ginamonitor ginamon kay mga areas sadto nga ginakonsiderar areas of concern, basi may mga changes, nagbago naman, or basi may mga lugar nga sadto matawhay, basi subong mag-init-init naman ang senaryo politika. Amo na bla? So mo nang magkakandak sa sing regular na pag-sinapol until samtang nagilapit kita sa adlaw sa pinili ay bumbudan, no? Sabahin sa mga posible abi nga mag-hide sing mga private armed group, mga politiko. So far bumudan diri sa Negros kuno bumudan, no, based sa kay General Pasaporte nga way pa man sila may na monitor kay ining pila ka mga ginakabig nga armed groups diri sa probinsya nga inactive na mga membro nila kadamo na si mga leaders nga na neutralize na sa aton gobyerno. Nagkala priso na, iba nagkalamatay na. Yatin kabili nila di mga membro na lang nga based na monitoring daw ka inactive naman lab mo. Dampros niya sige lang kay monitoron ta kini base ibala ko ni employ sila o i-hired sila sa mga politiko. Kag may mga araman na ginatutukan nga estilo nga aton sining army nga base ining mga makabig naton nga mga armed groups diri sa Negros i-hired bala sa iban nga probinsya. Kag tapos ang iba naman nga halin dito sa iban nga lugar, amo naman ang i-hire di pasulod sa atong probinsya. Yan mo na nga ginabantayan ginamon, ginamonitor ginamon upod sa PNP, sabayin sa posibilidad sila mga armed group nga sinatati i-employ o i-hire sa mga politician. So far, sumukoy pa man sa monitor nga active nga armed group. Kag so far why pa man sila may mga declare nga areas of concern kay next year pa man bumudan puti man padayon monitoring kay basic ko kag daw naglinong naman ang sanguna to daw amo gid nagapagarot kun sa tion sa eleksyon do hindi naman bation subong man gani bumudan ti mo na sining ko bala nga ang Moises Padilla sa 2019 nga election ti mo to isa sa ginutukan ti subong do nagbag-o naman ko ng senaryo. So okay naman. Daw okay na kag ti sa nagligad tong eleksyon imagine mo may nagkalamatay gid ya. Oo, before to sa eleksyon ti may mga nagkalamatay tong ambos. Bumudan sa muna no ti progali kay ti wala takbalo kasi ko samta palapit kita sa adlaw sa eleksyon ti ko sa nagainit-init man ang sitwasyon sa politika diri sa ato na probinsya pati kun tanawon ta sa mga banwa kay syudad way magdalag ko nga mga magbungguanay nga mga magapapili sa pangalkalde daw halos tanan ni kilalahay na malang di man kamo gini ka intense guro ang senaryo gid sa pamulitika no diri sa aton probinsya pati sige lang kay sa piak sini so kay Pasaporte nga still yang ila pag monitor pagbantay magapadayon no kay hindi to balaan la kasi may mga changes man tuod sa political scenario
nga magkatugas ang pag-inis ng sitwasyon sa isa iya ka lugar sa muna na masit-in ang aton sining PNP kag Armed Forces kating punto man di bumudan nga hindi mamper ang proseso sa PNPI, hindi maintimidar, hindi mapunggan, hindi mabutang sa katalagman ang kabuhi iya sa mga pumuluyo nga mag-exercise sa sini right of suffrage. Damo na lang punto no sa aton sini AFP Armed Forces nga ma-maintain lang ang peace and order diriya sa bugos sa pusod Pilipinas, kaya especially naman diriya sa probinsya sa Negros Occidental. So mabatian ta bumuda ng pagpayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sang 303rd Infantry Brigade. Official naman. Threat kay NPA, so ara gyapon. So pero not much compared before. Because nga siling ko ni ara na among tropa dito sa areas. Before medyo siling naton na mo ni mga areas Central Negros, pero subong ara atong tropa dito sa hinterlands. For as of now wala. Ang ganin nga ginsiling namon no to sa meeting na we'll be strictly monitoring kung may mga extortion. Mabalaan man namo na din from time to time may nag-surrender. So we tie up with amo na legal cluster sa Task Force LCAP, ang Whole of Nation approach. So kung may ready man ang aton legal cluster na buhaton nilang ila trabaho, they will be filing cases kung may ara later on. So as early as now, siling kami nga dapat hindi ka mo maghatag ang mga politicians, hindi gid maghatag sa CPP pwede ko maghatag tapos through affidavit ka man nag-surrender pag nabalaan nila may mag-testify nga mo na nakahatag nga mo na as early as now siling kami hindi gid ka mo maghatag. Private armed group sir regarding election may naman ito. So far may na-mention I will not be general may gin-present man ng PNP pero hindi pa naman ganoon active no. Ang natanaw lang namon sa kung mag-employ sila ta private armed group is basic coming from other areas na hindi taga dire. Bala naman nato ng pattern nakita naman nato na mag-import na sila para hindi nato mabalaan sa local. So ang dire nga group dito naman sa other areas mga possibility and ganin nga medyo kusog ning ang exchange namon different JPECC may exchanges ni para madali mo monitor ang different private armed groups other areas. Pero naman gina-follow up man ni ka aton mga PNP and appropriate action kung kinahanglan nila ang amon bulig for power ready man aton tropa with regards yan. We will mandate naman wala naman ibang armed group kundi ang authorized man sa aton gobyerno. So together with the Philippine National Police, we will go after. As of now, may mga gin-mention pero inactive. Inactive ang mga leader nilang iba to is medyo na neutralized naman ka PNP. So ang iba nilang mga members, so wala itong leader and kung wala man financer, though hindi active. But the PNP has the list ng mga members. Bumuda naman ito pagpayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. So probably twice a month or every month mag-conduct sila sa regular ng joint Provincial Peace and Order Council meeting. Kay kung pag-istoryahan ang diri sa probinsya sa Negros Occidental, daw wala giman masyado kainit subong sa bahin sang politika. Nginabalang daw ka sa una daw may arag gidya intense political rivalry nga nagkakatabo sa pila ka mga kabanwanan, ilabi na sa mga remote area. Pero subong daw wala pa man gid no kay sa aton nga probinsya bisan pagani ang nagapadalagan sa posisyon sa province wide nga posisyon, gubernatorial, vice governor, mga board members daw hindi kay masyado ka siling abi nga may grabe nga pagtayadahay. Halimbawa karon sa probinsya sa Negros Occidental between incumbent Governor Eugenio Bong Lacson kag anay nakaagimang congressman sa Bacolod aton ni John Orola.
Hindi ba ay inkwentuhan na sila nga duha pero until now daw ay kagani nakabati nga daw nagagiri ay ning duha o kun ining si Jan Urula nagadusdos kin sa kay Goblakson o si Goblakson nagadusdos sa kay Jan Urula. Check na bumudan, no? Kahit balaan naman ni duwa ka mga personal, hindi man ni siling Hindi pala away. Violent, abi, bumudan, ha? Do balaan naman, hindi kon away politika, politikal nga po siling personal kasi daw ka violent nga manaksyon, hindi man niya bumudan. No? Kaya sa subong kung panilag ko, abi, hindi bala ang nagainit subong, hindi iya ang tagsa ka mga nagapadalagan, kundi ang mga supporters. Sakto na bumuda, no? Sa politiko, ang mga nagpatalaga, pawala mo lang niya mo. Ang mga supporter, sa daw mo pa maglinaway. Tamo pa nang kabrasana, yung bumuda niya. So, sakto na. Hindi pagin mo niya mainit, no? Ang senaryo. Hindi pagin mo silintang terrible, ba? No? Sa pila ka mga areas, ito bumuda, no? Kaya daw majority sa nga ito na mga banwa ka syudad, Deres Negros Dental, daw halos ang nagdalalaga ng bubudan mga incumbent kagway magani kontra. Ang pila lang ka mga areas nga mas ningtati daw rin may mga 2-3 nagapapili, no? Sa mayor, sa vice, no? Sa councilor natin, balanta na dumudamo ginada, no? Sa district congressman, sa mga board members, no? Dari siya daw okay naman lang, no? Kahit so far, tumasugod kampanya. Dugay pa man, next year man niya nga kampanya na to niya bumuda, no? Sa mga nga so far daw, hindi pa kita makasilingin nga mga may mainit-init nga mga instansya, no? Kaya pa man sugod kampanya, pati sinaton subong pa lang niya nga aton nga PNP kag AFP, nag-preparar niya. Nagatutok na, nagapanilag na sa posible mga senaryo kag kung ano mga game plan na sa aton sining PNP EFP kahit sila punto tamlan nila dire bumudan ma-maintain ng peace and order, no? Kag at least ang kinamatarong sang tagsa ka individual sa pag boto hindi mahamper. Among lang ang punto dira bombodan, no? Pagalo daw so far there is Negros sa atong probinsya daw hindi maging mainit kay ang political scenario so far, ang political rivalry sa aton sining kagdula pagita sumubudan sila nga may sa history gidabi sang probinsya daw may mga naglalabo lang nga terrible gidya ang kainit na sang senaryo abi para mo sang unang mga panag-on like Karabo sa Mindanao nga terrible ang krimen ang pinatsanay during sang political season, no? Desnegros to dia mo na ni puti do wala magid may nakalabo nga terrible gid kaysa na tonti balanta naman Desnegros pinamilya man lang gyapon ang inengkwentrohanay ka nagariglahanay na on silingta sa patag na sa pamulitika mo pasalamatan tabudan kay tikon nga sebagai Tedris Negros duwa man di aton nya local political party way naman iban na ang kag sila tonti ini mga leaders ng duwa ka mga local political party hindi naman niya ma-considered nga mga violente gidya nga mga individual kay naga-impunanay naman lang ang duwa ka political local political party diri sa Negros. May pag ano ganini Love Negros kag Onega. Di may naman lang na kung magsindihan na sila at least ang kwan lang bumudan ang sinintang positive effect dira at least ang ginatanaw natin nga posible pag-init sa politika madaydan ang pagresulta sa comes to violent incident at least daw hagan-hagan kaya may agreement, may tsindanay. Munang isa sa bintaha. Ang disibintaha naman, kaya masiling pong nasa doon tapilian, kaya doon mumuna sa lagyapon. Muna lang yung disibintaha naman. Protekon may mga advantages, no? Kag disadvantages ang atol ng diya bumudan. Importante, no? Magapabili niya nga matawhay na ang political scenario des Negros Dental samtang naglapit kita na sa adlaw sang eleksyon.
Pamutan niya. So, update talaga po ni sa aton Facebook KFP. So, man sa aton dali nga local civilian authorities, Negros, no? Kung ano mga sige-sige kasi nga general pasaporte nga mga regular na ni. Nang ila sini nga pag sinapol sa membro sa Joint Provincial Peace and Order Council, Pamutan. Mga update report kikan sa Kapitolyo Provincial ni si Bumbo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Ang ginabantayan kag ginamonitor lang sa gyapon, no, ang pila ka mga area nga basi bangin na posible mangin hotspot area diri sa probinsya sa Negros Occidental, pero do ka layo na siguro matabo ini, considering nga hindi masyado kainit ang dalagan sang eleksyon subong ikumpara sa nagliligad nga mga eleksyon nga daw kainit gid. Kag kung sabahin sa mga provincial position, governor and vice governor, ano pa ang ekspektaro naton ang kontra sa nga vice gobernador subong malan niya nag-ululuhot ni kag ang kontra sa nga gobernador ti uldo nga may pangalan man sa politika, pero daw wala man sang I just don't know, no? Basi subong daw pataway-taway lang, pero daw hindi mo man makita gani ang siling abing kainiton sang nang silakbo sa Balatyagon nga gahuro-huro daw hindi mo makita nga nagahuro-huro. Daw imbes nga nagahuro-huro daw huyo-huyo man gani. Ang katunggali ni Governor, incumbent Governor Eugenio Bong Lacson. Ambot kon ano ni ang ara sa mind or sa paminsaron sa nga kontra ni Gob Lacson si Attorney Jan Orola, basi kumpiyansa sa siya kagalingon kaya do ka linong-linong lang gid ya do ay do ka paukoy lang gid ya banwa mo. Ay nano si Steven abi ko magdalalagan ka mo piuan nyo lang mabato bang kumini kay daw kung nakakangay sa boxing igo ka lang niya magtulot tayada ay kagid niya magbuhi isang sumbag. Abi pag sumbag man kabuhi isang ginagmay na. Pag sumbag man kabuhi ginagmay nano nga. Sagad pa kami dalagan kag magpaukoy mo lang muna sa paghigaron. Kaya magsagad ka mo pati sa pasalig sa mga operator na sinalom na. Ayo umano. Basi balakon ang iban nga nagapadalagan, hindi lang nato mapiyo, basi lang iban nga nagapadalagan, matuod giban ning ginasiling nga pierdi sa eleksyon, daog sa koleksyon. Kanya-kanyang racket na balon no? Kanya-kanyang diskarte na malang na mo. Kag amo na ginasiling nga wala lang gubanay trip wala lang gubanay trip. Sige. Walang basagan ng trip. Pero mayo man subong banwa, no? Kay mayo kanila kay waisang piktosanay. da naga tayo highline kay magpimuyong to magbarikutot sa pangigaro, no? Ang balantayan diya diri sa siyudad sa Bacolod, ang away sang duha, Mayor Bing Leonardia, incumbent, kag subong man anay Congressman Albi Benitez. Ang kada isa yan nagapati nga magadaog mo amo ning mayo ya basta kada isa nagapati nga magadaog kay sa diyan kwentuhanay daw. Si Mayor Bing Leonardia nagapati. Kag dako gid pagpati nga mapabilin niya iyang corona, madipinsan niya iyang corona. Madipinsan niya iyang pulungkuan. Si anay Congressman Albi Benitez man nagapati man kag santo man sa mga ginasugid sa palibot, siya kuwaon niya gid ang pulungkuan, siya na gid mapungko. No? In fact, ang iban gani nga mga supporters, kuano mo, Mayor Albi Benitez na ang tawag. Grabe ba? Pertine, no? Amo ning ginasiling ni mangin matuod ang hambal ni Governor Eugenio Bong Lacson, may pagkapropita man ni si Bong Lacson mo. Siya Battle Royale, matabo sa siyudad sa Bacolod. Sa away ni
Mayor Bing Lunardia kag ni incumbent ni anay Congressman Albi Benitez. Bantayan naton sa mga supporters, hindi ka mo magtayadahay man dira. Pabayin nyo lang na sila magtayadahay. Hindi ka mo iya kay balo ka mo pagkatapos ng eleksyon na malimtan naman na kamuda mo. No, kag hindi man depende basi may promisa sa inyo nga tagaan ka mo yung palang abuhian, amo na nga daw mapatay-patay gid. Hindi mo patay-patay gid. Nga maaway ka mo kay tungod nga lain niya ang iya gusto nga butuhon, lain man yang imo gusto. Kay may kailwayan kita, may freedom kita mo sa pagpili. No, sa mo man sa aton nga presidente, pabayaan ta kun Bongbong Marcos man ang pilion, Leni Robredo man da, si sino ba, Isko ang pagpilion, o si Manny Pacquiao man dira. Kahilwayan ta na iya nga magpili da. Ang akon lang mga diri ginahambal ya nga kinahanglan manginwais kita kag aton gidatunan maayo. Kag hindi kita magpati-pati lang sa kung anong gina-post sa Facebook. Kay kalabanan gina-post subong sa Facebook banwa nga nagatirada sa isa ka kandidato. Kalabanan kung di mo nga chikon, hindi wala sang kamatuuran. Do gini propaganda bla, klaro nga black propaganda. No? Kag hindi lang isa ka politiko ang mabiktima sila, hindi lang si Leni Robredo, hindi lang si BBM, hindi lang si Isko, hindi lang si Pacquiao, hindi lang si Sara Duterte, hindi lang si Kiko. Tanan nga mga nagapadalagan sa national position, nagakabiktima sa sining ginatawag nga black propaganda. Nga kung imo lang taon sa Facebook banwa, mga kabumbo, makapati kagid nga tuod. May ara na nga ginabutang nga halimbawa isa ka kandidato, isa ka politiko, yang litrato tapos may caption nga amo ning ginhambal niya. Pero sa pagkamatudwa niya na ginhambal na niya sa naghimo sang black propaganda. No? So that's why nga hindi kita basta-basta magpati. Kinalan ma-research kita lang taon ta, i-check ta gid, double check ta kung insakto na, kung tuod ng ginhambal. Galing kay Kunkis nagapabilin sa aton paminsaron nga kung ano na gani ang aton na pusuan kay kumo naingganyo na kita na-convince na kita nga amo na siya ang pinakamaayo bisan pa nga may hindi maayo panindugan tanagid lang mo, no? That's why nga kinanglan sa tanan sa mga supporters hindi ka mo magpangutos or masuya ka mo sa isa, kay lain niya nga pananawan, kay pula siya, kay isa pink, isa green, may puti. Color lang na, banwa. At the end of the day, kita man gyapon magtrabaho para sa aton nga panangabuhian. No, matrabaho man kita gyapon, kay kung hindi kita magtrabaho, magutman man kita gyapon. That's why nga ang aton nga pungsod Pilipinas demokratiko iniya banwa nga pungsod. Magsining ka demokratiko, may ara kita sang kahilwayan. Pero ang aton kahilwayan hindi nagakulugan nga absolute na ina nga kahilwayan. Nga pag gusto lang kaya maghimo sa kung anong gusto mo himuon, bisan hindi na nasanto sa kasuguan, bisan nagasakit na sa ginsakit mo ng balatyagon sang imo pareho, bisan nga ginpakawian mo na siya, makapagusto ka kay basining ka nga demokratiko kita nga pungsod, hindi na iya. No, kay demokratiko kita nga pungsod, may kahilwayan kita sa pagpili sang anuman ang maayo kag malain, pero may corresponding penalty kung hindi maayong imo ginhimo, kay may naara kita sang kasuguan. No, kay kung wala kita sang kasuguan, kaangay kita sa mga wild, mga talunon, mga sapat sa talon. Nga kung sino lang ito may isog kay mabukod, damo lang ito yung magadaog. Kaya wais ang kasuguan yung ginasunod mo. No? Sige. Ato na daon lang tadi gina-remind sa ato yung mga kauturan, sa ato na matag palamati. Nga tunaan gid naton. Kag siguro duhon tagid nga ang aton pagapilion nga politiko nga kandidato, sigurohon tagid niya nga nakapasar gid niya sa aton nga kriteria. Kada isa sa aton mahimo kita kriteria, hindi mo ya pagsundon ng kriteria sang iban to. Kada isa sa aton may kriteria, sundon ta. Ya ini bala nga kandidato amo gid man ni tuod gid man ni nga amo ni iya nga
kabubuton sa pagserbisyo. Basta ang punto dira, kilatison tagid sa insakto, no? Kilatison ta sa insakto. Hindi naton pagsundon ang dinumaan naton yang kultura. Kaya man ang Pinoy banwa, sa aton nga mga kultura nga nagapamati subong, kita nga mga Pinoy, may ara kita sang ginatawag nga bandwagon mentality. No? Bandwagon mentality. Nga kung din ganito damo nga nagapila, dito kita masunod siya. Uy, kadamo to sa kay Kwan o kay BBM nga supporters dito tabla. Uy, kadamo to sa kay Lini Robredo. Uy, damo to sa kay Isko dito ta sunod-sunod. Kung dito makita nga daw damo daw dito yan nagatipyok. Hindi kita magamusina. Sundo naton kung ano ang aton nga nakita. Santo sa aton nga pag usisa sila sa tagsa ka mga politiko. Okay? Sige, kag hindi kita ya magpadala-dala nga bayaran kita pag siling niya tagaan ta kato 1,000. Yari 1,000 mo tuwa si Kwan, si Lito. Dayon mo man kabuto kay Lito. Kay tagaan kay 1,000. Hindi na insakto, no? Hindi na amo. Kung may magatagin man kag kabubuto nga gatag iti batuna. Kung ano yang imo yang sa paminsanon ka balatyagon nga nagakadapat ka butuhon mo, amo lang butuha. 34 minutos banwa nagaligid sa tagdang launa. Ginakulabos kita sa oras diri sa atong pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Biyernes gali subong adlaw, day of the night naman kita sa Lunes. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga East Home 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansang lang sa isa ka istasyon. Halin sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati.